Kag sa Good Vibes, pandayan nga himo sang isa ka foundry ang gindala sa komunidad sa mga IP kag mga mangunguma. Iniagod nga sila mismo ang makihimo sa ila kaugalingon nga mga tools sa pagpanguma. Yaring report ni Romeo Subaldo. Ang ini nga mga binangon, bolo, maso, sadol, wheelbarrow kag madamo pa nga mga tools nga sarang magamit sa pagpanguma na porma pinaagi sa pandayan nga ginhimo sang RU Foundry and Machine Shop Corporation sa Bacolod City. Ang ini nga tribo Bukidnon sa may barangay Katilingban sa Talisay City ang isa sa mga nakabenepisyo diri. Pinagi sa bulig sang TUP Visayas, gin-turn over sa ila ang pandayan sang RU Foundry. Ang mga taga-TUP naman ang nag-training sa ila kung paano ini gamiton para makahimo sila mismo sang ila kaugalingon nga tools o kung makaayo nila ini kung maguba. Sunod sa kay Ramon Oy Sr., ang founder sang RU Foundry and Machine Shop Corporation, dugang man ini nga ihibalo kag skills para sa mga mangunguma. Kaysa aga man lang kubra si farmers. Oo. Di ba aga kagahon, tapos adlaw na, wala natin mainit na. Na-break na siya. Isunod din sa shopya kag magubra sa mga gamit. So added income gina sa sigurado. Garantisado na may added income. At the same time, magubang isa ka equipment, pwede i-repair. Oo. Yun ang objective nila. Nakita sa talatapan ni Senator Cynthia Villar ang benepisyo sang sininga pandayan sa mga komunidad sang mangunguma. Luyag nila karon nga dalon man ini sa iban pagid nga bahin sa Pilipinas para makabulig sa farmers. Dugang paniuy, hindi palarehos ang ginakinahanglan nga tool sa mga mangunguma. Depende ini sa iya nga duta, sa iya nga lokasyon kag sa iya pananom. Gani, mas maayo nga ang mangunguma mismo ang mga disenyo sang tools depende sa kinahanglan niya. Tungkol ng equipment sa farmer, sila mismo ma-repair initially. Okay. Secondary, sila maubra tools. Hindi nga maubra naton. Ang pangatlong objective, maubra na sila sa ila equipment na gidya sa uma nila. Would you believe nga sa Bago City, one less than 1 kilometer away kada uma, lain nga tools ang ginagamit nila kay isa ang ilab lang tartol. Lain kaysa diriya mahumok sa babaw tiya tig-a. So kinahanglan lain ang design. So kung ara si farmer depende sa imo duta. Yeah, Depende man ang tools so, sa gamito. Si farmer kabalo sa duta niya. So siya mismo yung ma-design sa iya nga duta. Suitable sa iya requirement. Kag kun ma-training na mga mangunguma sa paghimo mismo sa iya kaugalingon nga tools kag maihibalo na siya sa pag-repair sini dugang pagid ini nga pala nga buhian para sa iya.